Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes sa Agosto 26 sa tuig 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Mag-live-in partner nga nagapamekes ang driver's license na dakpan sa entrapment operation.
Negros Occidental naka-records ang pinakaunang COVID-19 Delta variant. Sa balita national, dismiss nga pulis ginsentensyahan sang tubtob 40 ka tuig nga pagkapreso bangod sa pagpatay sa Mag-Iloy sa Tarlac. PNP magapreparar na sa seguridad para sa 2022 elections. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
Sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippines, Standard Time lasay sa 19 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Arestadong mag-live-in partner matapos nadakpan pag sa entrapment operations ang LTO Regional Office 6 kagapulisan sang Police Station No. 1 matapos nga nagtransaksyon sang peking lisensya sa may Central Market, Barangay 12, Syudad sang Bacolod, Ginasang Aga. Ang mga nagkaladakpan ng Musanday Jefferson Panisa, 33 anyos, kag Lorebel Zamora, 43 anyos, residente sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sunod kay LTO Region 6 Assistant Regional Director Attorney Gaudioso Heduspan, nakalabot sila talatapan ng reklamo gikan sa mga pumuluyo angot sa pagpameke sang lisensya gikan sa grupo ng Panisa kag Antiquera. Na-recover sa mga nadakpan ang 20 ka mga peking lisensya, kwarta kag iban pa. Ang mga suspect ang nahulong sa Police Station No. 1 kag magapangatubang sa kaso nga falsification of public documents kag estafa. Walang modus sila, no? Ginakapitalize nila. Siyempre, subong hindi mahapos magkuha ka sa lisensya. Ginapapati nila to ang taga-mansilingan kag makasilingan nila. May remote nga processing ang LTO. Basta na sila ko ng authorized nga personnel nga mag-process. So ginasakot nila between 3,500 to 4,500. Nabatihan ang tingog ni LTO Region 6 Assistant Regional Director Attorney Heduspan. Sa iban nga balita lokal, nagpositibo sa COVID-19 Delta variant ang isa ka 52 anyos nga returning overseas sa Filipino kon ROF nga residente sang syudad sang Talisay. Sunod nga Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz sa second, lalaking pasyente 52 anyos ang edad nga nagabot sa Negros Occidental, nagligid nga Agosto 11 gikan sa United Arab Emirates o kon UAE. Ang resulta ginpagawa sang Vicente Soto Molecular Biology Laboratory sa Manila sa Agosto 25 to 2021. Una nga quarantine ang pasyente sa Manila tubtob Hulyo 20 antes nga nagpauli sa Negros Occidental. Siyang padayon nga gin-quarantine sa duha ka mga hotel sa Bacolod City antes makapauli sa ilang puloy-an. Ginkaron ni Diaz nga fully recovered na ang pasyente sang ginpagawa ang Delta variant positive result. Kahapon, liwat ng swab test ang pasyente kalakip man ang miyembro sa iya pamilya kaginmaduan nga magpaidalom sa stricto nga home quarantine. Ining unang COVID-19 Delta variant sa Negros Occidental. Kahapon sa ako, no? Delta variant. Gin-reswab to sila liwat kahapon pa pagsulod sang report, gin-swab to sila to check kung ang ilang siya kang ang iya family, no? Of course nakabalik na din siya kung contagious, no? O kung infectious pa sila gyapon. Adin siya ROF from UAE. Nabatihan ang tingog ni Provincial Administrator Diaz. Nagnubo sang 36.4% ang numero sang dengue cases sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Dr. Grace Tan, ang pamuno sang CHO Environmental Sanitation Division, humalin sa Enero 1 tubtob Agosto 7 2021, na-record ang 159 ka dengue cases kag duwang napatay. Ini nga numero ang manubo ko ni kumparar sa 250 ka mga kaso sa parehas nga panahon sang 2020. Nagpangunang Barangay Estefania nga may pinakadamo nga kaso sang dengue nga may 23. Nagasunod ng Barangay Tangug nga may 16 sa Singkang Airport, Villamonte nga may tiga 14 ka mga kaso. Barangay Tacoling kag Mansilingan nga may tiga 10. Barangay 35 kag Panukoy nga may tig 8. Barangay Alihis nga may 5 kag Bata nga may aras sang 4 ka cases. Base sa datos ng CHO, naobserbahan nga may 6 ka barangay ang may clustering sang dengue cases sa 4 ka simana antes sa Agosto 7. Ini among barangay Pahanukoy, Villamonte, Bata Estefania, Tangub, Mansilingan, kag Vista Alegre. Sa katapusan nga balita lokal,
Pulaton pa sang Basiwa Prime Water ang kopya sang desisyon nga pagpabor sang Civil Service Commission o CSC Regional Office sa apelasyon sang 59 ka mga empleyado nga gingkaka sa trabaho sa pag-umpisa sang Joint Venture Project. Sunod kay Attorney Lorando Dilag ang chairman of the board sa Basiwa, nasaad sa desisyon nga i-reinstate ang mga empleyado kag bayaran sa ilang sweldo umpisa sang gingkaka sila sa trabaho. Sunod kay Dilag, sa tion nga mabato ng desisyon, ila inigara first sa Office of the Government Corporate Council kon OGCC nga mo nagasalbing nga abogado sa mga water district. Ginpahayag man sini nga posible man mag-file sila sa apelasyon sa CSC National kasunod nga ang desisyon ang ginhimo sang CSC Region 6. Ang desisyon nga ini, iya lang iniya sang regional, diri lang ni sa Iloilo, i-appeal pa ini, pwede ma-appeal sa komisyon sang civil service dito sa Manila. Okay. Kag ang komisyon sa Manila ma-decide whether to deny or uphold the appeal. Nabatian ang tingog ni Attorney Lorando Dilag ang chairman of the board sang Basiwa. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pick up ko, manog isa na kasi mana nga wala ko kapamuhin. Sir, kung ikaw...
GTX 500 capsule mga ka-aksyon na mas kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpamatbatan nga guilty sang korte sa Tarlac ang ginkaka sa serbisyo nga si Policeman Janelle Nuazca sa pagpatay sang duwa niya kakaingod matapos ang lalisan ay nagligid nga Desyembre 2020. Ginsentensyahan ni Judge Estela Maria Asuncion sang Paniki Tarlac Regional Trial Court Branch 106 si Nuazca sang reclusion perpetua o kuntubdob 40 ka tuig nga pagkapreso. Ginmanduan man ang anay pulis nga magbayad sang damages nga 952,560 pesos. Kung madunduman gintiro ni Nuezca ang mag-iloy nga Sanday Sonia kag Frank Anthony Gregorio matapos nga naglalisanay sa pagpalupok sang boga kag ang issue sa right of way sang Desyembre 20, 2020. Nakuha sang video ang insidente nga naglapta sa social media. Una na sadto nga nag-plead not guilty sa Nuezca bangod sa kasong murder. Samtang nagmando na si PNP Chief Police General Guillermo Salazar sa tanan nga unit kag area commanders nga umpisahan na ang security preparation para sa 2022 elections. Sa ginpagawa nga statement, nagmando man si Salazar sa police personnel nga i-monitor kag i-account ang mga private armed groups kag loose firearms nga posible usaron sa pagpamahog kag sabotay sa resulta sang eleksyon. Sunod sa PNP, ginapaabot nga i-monitor kag magpatigayon man sang review sang intelligence community commanders sa presensya sa mga armas tuthang nga may expired nga lisensya hag iban pa nga loose firearms sa ilang nga lugar. Nagmando man si Salazar nga hatagan sang special attention ang presensya sa mga armed groups base man sa datos sang tinalikdan nga pinili ay. Tinalikdan nga Hunyo ginpahang ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga ilahibaloon ang mga hotspots nga high risk sa kalakasan sa tion sang eleksyon kag mag-deploy sang mas madamo nga security forces sa lugar. Una sa balita, una sa aksyon. Kasay sa 33 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Agosto 26 sa tuig 2021. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon